Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. May nagagwa nga mga istorya nga isa siya sa mga ginapilian sa Vice Gubernatorial Race of 2025. Suno siya kay La Castellana Mayor Romayla Nicor Magilimutan. Buka siya sa mga desisyon sang ilang nga partido. Sa interview sa media sa kay Mayor May kay nasang aga, iyagin siling nga priority niya ang padayon ng mga proyekto nga iya nasugdan sa banwa sang La Castellana. May ginatukod nga ospital, college kag may sanitary landfill project sa La Castellana. Karon nga ginapaabot magabukas sa masunod nga tuig suno sa alkalde. Gani ang luyag niya nga ang mga bulos sa iya kaalyado niya man para mapasiguro ang ini nga mga proyekto. Pero kung ano man ang mga desisyon sa partido, labi na ang para sa Vice Gubernatorial poll sa 2025, suno sa iya, yara na ini sa mga officials sa United Degos Alliance. Kaya nagagwa man ang iyang ngalan nga mahimo sa mga pagapilian, bukas siya para diri. Kung qualifications ang paghahambalan, qualified man siya suno sa iya. Damlag pa, ginsiling ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga presidente sang UNEGA nga may 3 tubtub 4 ka ngalan sila nga ginapilian para sa Vice Gubernatorial post kasunod man sa iyang desisyon nga magbalik sa 4th District sa 2025. The system ang sa sulod kag sa sagwa bilang isa ka mayor kumbaga kung kapasidad ng paghambalan ang kalidad di daw na ano taman na nabalaan taman nga makasarang man ta. And maybe with my performance kag pakita ko sa La Castellana, it's a real proof nga ti kasarang taguro para sa ako niya ko namula na ang posisyon saran ko ang pamangkot kung butuhong kusang pumuluyo. Okay.